Nakaagom sang pilas na nawala nga ulo kakagat sa natuo nga bahin sa ngiyagya ang isa ka senior citizen nga ginkilala kay Fatima Batislaon tugas ang ginalagar nga pagpanglampo sa iya ni Ma'am Kerubin, isa ka retired principal sang Stainless nga Balonan. Natabong insidente takna alas 4 sang hapon, Mayo 4, 2021 sa Banwa sang Concepcion. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Master Sergeant Edsel Ray Casha, investigador sang Concepcion Police Station, ginpahayag sini nga parte sa duta ang gintunaan sang away. Dugang pa ni Casha ang ginutod sang ginalagar nga retired principal ang host ang tubig sa balay ni Batislaon. Naibaluan man nga magpakaisang nasambit nga retired principal kag ang banas sang senior citizen. Gidala naman sa Sara District Hospital si Batislaon kag magapasa ka inis ang kaso batok sa retired principal. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera